buddy, the best buddy, the best buddy, the best buddy. Sa mga malinong ang gagabihon. Tonight, I celebrate. Sa mga may malamig nga relasyon. I was wrong. Nagkamali ako. Saktan kita. Kag sa mga luyag nga maghihong samtang nagapaniyapon. Istoryahan ta. Programa nga magahatag sang gamo sa imo kagabihon apang kalipay sa imo nga tagipusoon. Istoryahan ta. Magluwas sa patawa kag kasadya sa kada tupiko. Mayara pa sang papremyo nga nagahulat sa imo. Istoryahan ta. Langga, dali na. Istoryahan ta. Istoryahan ta. Oras 88.1 Spirit FM Rojas, Philippine Standard Time, alas 7:01 sa gabi. Mga kalagad, welcome diri sa aton programa subong nga gabi sang Biyernes, Agosto 22, 2025. Sa pangalan sang aton station broadcast team ang ginapangunahan sang aton halangdon Arzobispo, the Most Reverend Victor Bendico Didi, Station Manager Reverend Father Markian Flor, Technical Director Alagad Miming Wego, kag Technical Partner Albert Pastrana. Ini naman yung mga kaalagad, Alagad Richard, Kag kaalagad Melody. para sa programang Istoryahan Ta. Of course na aton gid nga pagpangayo sang katahuran kag pagpaabot sa atong pagpanamyaw sa atong mga tagpalamati sa 16 ka mga kabanuhanan sa Capiz kag 47 ka mga kabaranggayanan sa syudad sang Rojas. Aton man nga pag-abi-abi sa mga kaalagad naton nga nagatutok sa aton sa Facebook Live diri sa 88.1 Spirit FM Rojas kag subong man sa kasak ng mga Facebook pages. Mahimo nyo man kami nga masundan pinaagi sa aton YouTube account nga Spirit FM Rojas. Sa komprehensibo nga balita kag di kalidad nga mga programa, parihog like, follow, share, kag subscribe sa aton YouTube account, Facebook page, kag live streaming. Mayong gabi, mga kaalagad. Oo. Kumusta ang aton nga adlaw, ang aton nga simana subong gabi? Oo. Aton o po diyo medyo hindi tayo maintindihan kung nakapoy siya o kung nagawakal siya nga ay panakaon ang Way gali. Oo. Sige na lang. Ano yung resulta sang nabasa sang ulan? Oo, maulanon nga kagabihon, no? Makalagad ka best friend. Kumusta ang inyong agabi? Dira, malulamig-lamig. Laglad sang habol. Correct. Habol kag. Malamig nga sabaw. Malamig nga sabaw. Siyempre, mainit nga sabaw. Oo, correct. Diba lang? Kalaima kung malamig nga sabaw, tapos imusudaan nilaga nga karne. Tapos mamantika pa. Oo, diba lang? Doon nag-um-um kaya sang sebo. Kumusta sa aton nga mga kaalagad kag ka best friend dira?
No, halong-halong gid, no, especially kaya Biyernes subong, no, mga kaalagad Melody. No, kung si kaalagad Kersey pa, TGIF. Do tanan na lang i-connect niya sa TGIF. Wala si kalagad Kersey subong naman. Oo. Hay, hambal niya ko na maapas siya. Sige Basi angan-angan ara sa. Aton nga ipangabay, no, ang kahilwayan ni kalagad Kersey sa anuman nga circumstansya nga hindi na naton makontrol. Siya lang sinayang makakontrol. Correct. Kumbaga kita yan daw mga lang kita siya likod. Support system. Oo, support. Gahamba lang kaya mo na. Go na go. Basta pala mo naman sa itsura nga hindi nila kayaw. I-motivate mo sa Japon. Correct. Kag sa mga kalagad ka best friend naton dira no nga naga-travel papuli sa ila mga tagsa ka mga panimalay kag kabanwahanan. No maginahinay gi kita kay maulanon, no, ang aton nga panahon subong. Gani hinahinay kaya mabasa ang aton dalan. Oo, kag madasig kag mahinay makaabot gid no. Ang buhay gani hindi karera. Correct. Oo, may mga bagay nga pwede naton mahambal ang buhay ay di karera. Pero may mga bagay nga dapat gid nga magkarerahay. Correct. Diba ang ginahambal gani nila actually nga success has no deadline. No, mga kaalagad, no. May ara. Success has a deadline. Mayong gabi, no, sa itong mga kalagay kay ka-best friend nga nagatutok sa aton diri sa aton nga Facebook Live. No, kay Ma'am Rica Joy Andalesio. No, kay Ma'am Mahal Buhat. Wow, naka-comment si Ma'am Mahal. Heart. Wow. Heart too, Ma'am. Sana all. May heart. Of course, no, subong man kay Sir Raymond. Yes, Sir Raymond. Science, no, mayong gabi da sa imo, sir. Ang bala kagina mapuli ta kay malantaw ta sang program sang Spirit FM. Ay, ara na naglantaw gid man. Oo. So, mayong gabi, Sir Raymond, and thank you gid ya pagpahulam kay ina sang puncher kag paggamit sang double-sided tape. Nan. Maano magiging si Sir Raymond, di ba na mambal magiging nga maalwa. Oo, kag masaligan gid saya, no, sa aton nga department. Kag dali palapitan. Mabudlay pangitaon. Of course, mayong gabi man din ano kay Ma'am Chariz Ann Novejas, no, aton nga first year representative. No, kay Sir Jomar Hovena. No, good evening kaalagad Richard nga gwapo. Thank you. Bisan ubuhon kag sipunon na tama na subok kong gwapo ta. Kada hambal ga pundo Oo. Pundo kag mag. Mundo na. Sip on. May katulo. May katulo, may singhuton. Pasintabi anay da sa mga nagapanyo. Oo, disclaimer lang kag. Sige Mundo na. And langga melod. Ay, langga! May langga naman niya. Hindi ka nakailagad. Langga ka na gidiya. Ibagid dyan basta no? Naga-level up. Do mapasalamat yung kay Sir Jomar. Oo. Kay langga melody nga super beautiful and cute. Cute ka. May cute pa. May ka sir na pilitan sir. Dolo okid. Shout out lang kay kaalagad Real, kaalagad May, kaalagad Anna Maria, kaalagad Kersey, kaalagad Marciel nga super beautiful, kaalagad Nini Ronaline nga super beautiful and cute. Langga Mantit, always be safe and God bless you all. We love you, Spirit FM. We love you too. Ayan. Thank you so much, Sir Jomar. No, katahom sang mensahe ni Sir Jomar Permi. Bungkit urot gid. Talapod tanan wala gid ya gibilin. Oo. Kasi mahal pa. I love you. Ayan. I love you so much. Oo, tawagin niya ka I love you kay mamahal, no? Bongga. Sige. Sugot. Kay Ma'am Leia Palomo Sumadia, no? Good evening, Kasik family from Jingjing, Tamulalod, Dumaraw. Hello, Ma'am Jingjing, no? From Tamulalod, Dumaraw. Ato na sa. Si Kalagad Kersey, no?
Amo na iyang hambal maapas. Maapas sa comment. section. Oo, anan. Ano ang aton nga pag-istoryahan subong mga kaalagad? Ay, simple lang, no? Mga kaalagad ka best friend. Sa mga luyag magdaog, sa mga exciting nato nga papremyo, no? Subong nga aton nga istorya pamangkot. No, sabton lamang aton istorya pamangkot of the night nga. Kung ma-stranded ka sa isla, kag pwede ka lang magdala 3 ka butang, ano ini kag? Charot, wala na nga man. Ano ini kag ngaman? Yes, saliwat. Kung ma-stranded ka sa isa ka isla, kag pwede ka lang magdala 3 ka butang, ano ini kag ngaman? Ayan, i-comment tayo sa sa atong comment section. Kalaki pa yun yung malaki number. Palihog like and share sa atong Facebook Live sa mga gabi para madalangin yung mga lucky number sa aton roleta. Kag sa mga kaalagad ka best friend naman nato, no, ngayara sila tagsa-tagsa ka mga panimalay, no, pero luyag magpasakop sa aton nga istorya pamangkot of the night. No, mahimo lamang magtawag o kung mag-text sa aton hotline number 0907-621-6650. Sa liwat, 0907-621-6650. Shout out daw, no? Kay Madam Nikki and Sir Nilo nga nakatutok pamati subong. Ayan. Hello, Sir Nilo and Ma'am Nikki. Thank you for listening and watching. And good evening. Ato na sa. Okay, Sir Randy Brillo Reyes, no? Mayong gabi sa imo, sir. Mayong gabi, sir. Ano ang bali kaalagad, Crazy? Ano niya ko no ang ulan sa dodon? Okay, di ba lahambal mo, handa ka magserbisyo? Correct. Umulan, bumagyo, gumuho man ang mundo. Amo ko rin yung ginatawag na serbisyo publiko ka. Ay, di na. Hambal mo, wala kami ginapili na tiyempo. Oo, umulan, bumagyo, di ba la? Ay, di na. Di na subong. We actually value actions more than words. So, you have to prove to us by actions and not by words. Oo, wala kami gapati sa mga tinaga. Oo. Di ba, especially kung naghahalin sa imo. Kay kung maghambal ka malangay, hindi mo lang pagtumanon, masakit mo na sa amon bala tiyago. Correct, di ba la? Kay mga kalagay ka best friend, kung nagabuya kita sa isa ka promisa sa mga tao o sa isa ka tao, no? Nag-expect, no? Ang aton nga ginahambalan sina. Di ba la? Parehas sa amon, bala di subong kung mga kalagag ka best friend. Kung hindi ka man lang sigurado sa imo ginahambal, hindi na lang pag-ihambal diri. Oo, di ba la? Last na ninimo, ha? Paano yan? Pandaman. Yung pandaman, last na di, ha? Ito lang mundo sa ligad nga Biyernes nga, subong nga Biyernes, wala sa Oo. Pero naghambal sa imo nga maapas, di ba la? Oo. Ano gid bala ini? Ano yung balo? Lagapak. Lagapak ko no. Ikaw gid malagapak. Oo, sige hagid balada. Oo. Di ba sa kalagad Crazy sa tadi ka upod. So siya guro may inugsabat din sa aton nga storya pa man. Correct no. Kalagad Crazy abi, sige abi. Pabugal-bugal liwat ang imo nga mga essay writing mo dabi skills. Kung ma-stranded, sige, kalagad Crazy. Kung ma-stranded ka sa isla, kag pwede ka lang magdala sang 3 ka butang, ano ini kag ngaman? Sa liwat, kung ma-stranded ka sa isa ka isla, kag pwede ka lang magdala sang 3 ka butang, ano ini kag ngaman? Lato-laton tayo yung mga sabat, no? Yes. Hindi gini magbalibad si kalagad Crazy kasi tanan nga mga pamangko. Oo, may sabat gid sa, no? Reasonable. Lang siya prepare. Di ba la? Biskan iya sinapunta ya TGIF, okay lang. Correct, oo. Importante may sabat. Pas lang ko guro. Sano, oras? Oo. Basta nga nanganari naman siya. Oo, dugay pa man ang alas 9. Correct. Kay Ma'am Shea Aguilar Tio, no? Maulanon nga gabi kalagad, gwapo chard. Ayan. Thank you gid ma'am kay bisa naka-face mask ako subong, no. Nakita ninyo ang kaaniyag kagwapo sa akon nga itsura. Ayan. Ara na sa mata pagid makikita. Ang beauty. Kasi sino kanina ka-request for me? Kay Sir Toto Anok sang kwartero. Ang balagan na beauty is in the eye of
Ano? The Beholder. Nan! Di ba la? Sumakto kagid man. Wala man nagambal nga sa baba, di ba la? Depende kung ano yung mo asset. Ato gali nangamba nila nga subong hindi ka masubok kay imo mataga shining shimmering splendid. Kag di ba la, usually kung nagapa-photoshoot ako nagapicture kita, aside sa aton nga itsura, sa aton nga bibig nga naga-smile. Ang mata. No, kinahanglan ko ng mata nagasunod. No, sa pag-smile. So, paano be? Sige, pakita be ang perfect smile ka alagad, Melody. Di ba la? Perfect. Oo, ang mata. Pwede na. Pwede na takpan. Bawa. Ang mata bala nagasugid nang bala kung ano mo nga nababatsagan siguro. Sige, like paano nga nagasugid ang mata sang aton ginabatsyag. Sige, for example, masubo. Paano ang mata ko masubo? Alam mo ni iyo? Sige. Okay. Di ba nato ka pang uyoy? Oo, medyo droopy. Nan. Sige, kung masadya, paano mata ko masad? Diba? Gaupod gijagi mo, yung mata mag-smile ka. Ang cheekbone mo nga pang grand finals, nag-aalsa. Cheekbone, hindi mabangbang bala. Yes, amo kita na iya. Hay, paano kung naakig? Di ba la? Daw kinadaskalan mo ko. Mayuman na talupangdan mo. Natalupangdan mo. Ay, so ikaw, abe, kung ano ang imo nga reaksyon sa imo mata kung may nabalaan ka nga gina-chismis ikaw, abe? Ay, ba, hindi ka bago. Muni lang giniya. Dumanulon. Muni lang giniya. Bala ka da iya kung hindi kaya maglikaw. Kaya mas may igo kaya. Hindi normal inang kay syempre ara kita sa public service no. Normal makalagad. Na makabati ka sa mga tao nga naga-chismis o kung nagabato or nagahaboy sa imo sa mga malaing nga tinaga no. Yes, duha lang ina iya. Correct. Oo. Ang importante sinadira balaan nato ng aton kaugalingon, balaan nato natong pagkatawo. Tungod nga ginchismis ikaw, hindi ang balon nga may sala ikaw. Kundi nahisa sila sa imo nga. Pwede. Kung ano ang may-ara sila nga wala. Kung ano ang may-ara ikaw nga wala sila. Correct. Pero sa pihak nga bahin no, kinahanglan nga kabalo makita mamati sa nga mga butang. O kung mga bagay nga ginahaboy batok sa aton. Pwede nga ang ginahambal nila makabulig no sa pag-improve naton sa atong kaugalingon. Kung kaysa hindi man gid malain ining may ginahambal sa imo no, ang tawag nato sina constructive mechanism, charot. Criticism. Mechanism. Ari naman kita. Depende na yan sa imo pag-intindi kung i-positive mo or negative. Correct. Di ba la? Nabala ka na karon malaway ka. Ay kundi sa sunod nga adlaw pagwaba ka, di ba la no? Maligo ka, magpanuklay ka, magbutang ka da pulbo. Hindi pero ang balon nga kalaway si mo ya. Muna ba lang depende man sa tono abi. Sa tono. Ang duga ulan pa din no, dumay atok man ta. Ay kung ang bala kabilaw ay kag masungkod sa to si mo yan, do kasi man hindi sa imong kaon. Di ba la? Sala mo pa. Gani ang aside sa pag-view naton o kung pagposisyon naton sa aton nga mga words o kung ang aton nga mga criticisms positively, dapat i-posisyon naton siya positively. Dapat man nung mas maging mabuot kita sa mga tinaga nga ihaboy naton. Naghatag na siya lucky number. Number 18. Ang answer wala pa. Ang lucky number, aral na. Maayos sa kag. Di ba la? Pwede na siya. Pwede na siguro ka-exit. Sabat anay bala. Nano kaya? Matingala ka man subo nga wala sa sabat no. Hindi na ikaw ang cursing nga kilala namon. Kinanglan namon ang kurata nga kilala namon. Or bas hindi siya bala gagamit siya nga account? Di pa cursi pa siya kurata, siya galit sa maida. Kaya bali Sir Jomar, pa-request song My Love Is Here by Eric Santos para kay Langga Melody. Maghalong ka lang da, hindi ka magsulay. Sa ulan, Langga Melody. Good night. And thank you, Kaalagad Richard. Para ka naman, sir. Ayaw, pasulay pa ko tadi kasi hindi na lang may pahanumdum gali sa ako.
payong. May pagidbala ko magaba nga, hindi ka magsulay ha, sugaton, takapayong. Ay, di ba? Oh, di ba la, sir? Kaso wala ko yung payong, sir. Pwede mo ko gaan. Color pink lang. Sa gani, masugat sa imo. Pero gamit ang for reals. Payong gan. Ay, nako. Eh, syempre malawag sa sasalakyan. Payungan niya ko. Ay, ambot ah. Ay, masulay na lang kayo para may durog mo. Amo na lang na yes, sir. Pero thank you, sir, ha. Oo. Na-appreciate mo. Mayong gabi man dira no kay Ma'am Edralyn Alba, no? Mayong gabi, shout out lang diri sa taga Barangay Tapulang. Maayon Capiz. Mayong gabi, no? Maayong pagpamati lang dira sa mga taga Barangay Tapulang. Maayon Capiz. No, pagpanamyaw, halin kay Ma'am Edralyn Alba. And happy watching kay Ma'am Brilin Pastrana, Loida, and Sir Gilbert Alsagon. Sila nagalantog sila sa live. Wow, siguro ang mga nagalanto sa live is may araw man sila sang ng sabat. Oo, kaya Brother Alfred Baracuso, no? Mayong gabi, happy watching mandira, Brother Alfred. No, sa mga kaalagad kay ka-best friend naton nga nagatutok subong sa aton diri sa Facebook Live. No, mahimo lamang i-comment ang iyong sabat sa aton istorya pamangkot of the night nga. Kung ma-stranded ka sa isla, kag pwede lang magdala 3 kabutang, ini kagnaman. Okay, sa liwat, kung ma-stranded ka sa isla, kag pwede ka lang magdala 3 kabutang, ini kagnaman. Oh, kaalagad Richard daw kamusta ang imo nga adlaw? Oo, ko subong daw medyo hindi ka bala kung okay ka nga daw. It's okay not to be okay. Oo, di ba la? Medyo kapoy, no? Kapoy kita kaya nga daan kadamo sang mga aktibidades, no? Ang aton ginahiwat subong sa aton nga bulothuan, no? Ilabi na gid nga nagalapit naman, no? Ang aton nga mga activities, no? Kalagad melody gani bilang presidente kinahanglan nga ara kita permi, no, sa aton nga department. Kaya kung wala ka, may mapangitan naman na storya. Hindi masama na. Oo. Pero syempre ang isa ka posisyon, no, sa eskwelahan man ina o kung sa aton nga komunidad always ina no nga based ang aton nga posisyon on public trust. No, gani kinahanglan ginsaligan kita sang aton nga constituents, ginsaligan kita sang aton nga mga nasasakupan, no, students o kun ara ka sa community mo pumuluyo, no, aton nga obrahon, no, ang aton obligasyon nga nagakaangay, no. Pero may ko na ginahambal, ginausikan na lang man naton sang oras, ginausikan na lang man naton sang mga resources naton dira, kwarta, oras, kapoy, ubrahon na lang naton sang insakto, no? Hindi nga pawiti-witi nagausik pa kita sang oras kag ang aton kapoy, no? Total ga-invest naman lang kita sa aton kakapoy. Matudo na lang. Oo. Ihatag ang dapat ihatag. Oo. Ano kaya may ihatag sa tawo ang? Para sa tawo. Nan. Yeah, ang future sang aton. No. Bagong Pilipinas. Bagong Pilipinas. Oo. May nagbago. Oy! Good evening and shout out man, no, kay Ma'am Baby Arabia, no, sang taga Sibagwan, and sa tanan nga makalagad kag ka-best friend naton dira sa barangay Sibagwan. Alright, maayong gabi, Auntie Bibi, and sa mga taga Sibagwan, maayong gabi sa inyong tanan. Alright, shout out sa tanan nga faculty and staff sang CPC, especially sang case department. No, shout out man sa tanan nga Values Education Students Guild kag sa amon advisor Reverend Father Reno Anarse, no. Pagpanamyaw halin kay Brother Alfred Abaracuso. Abaracuso. Maayong gabi, Sir Alfred and Father Reno. Oo.
Sige. Nakakaon na guro ni si Brother Alfred. Hindi ka nakasampot, ha? Sa Kalamigon? Oo. Grabe. Sabi ko na kayo 21, 22. Oh, 23. 23. So, ay ginagtakto Sige lang, tawo lang nga kasala. Oo, sige. Namakalagad ka best friend. Oras naton diri sa 88.1 Spirit FM Rojas. 25 minutos na nakaligad matapos ang alas 7 na sa gabi. Magabalik kita sa kahanginan matapos ang pila ka mga pahibalo kag pahanumdom. Sa mga luyag magdaog sa liwat, i-comment lamang inyong mga sabat sa ating istorya pamangkot of the night. Kung ma-stranded ka sa isa ka isla, kag pwede ka lang magdala 3 ka butang. Ano ini kag ngaman, I-comment niyo sabat sa atong comment section o kung magtawag sa atong hotline number 0907-61-665-0. Standby, magabalik kita liwat. Sa mga malinong ang kagabihon. Tonight, I celebrate. Sa mga may malamig nga relasyon. I was wrong. Nagkamali ako. Saktan kita. Kag sa mga luyag nga magyuhong samtang nagapaniyapon. Istoryahan ta. Programa nga magahatag sang gamo sa imo kagabihon apang kalipay sa imo nga tagipusoon. Istoryahan ta. Magluwas sa patawa kag kasadya sa kada tupiko. Mayara pa sang papremyo nga nagahulat sa imo. Istoryahan ta. Langga, dali na. Istoryahan ta. Istoryahan ta. Mga pinalangga nga ginikanan kag kabataan. Handa na bala kamo sa isa ka dekalidad kag Kristiyano nga edukasyon nga magabukas sang madamo nga oportunidad para sa inyo kabuhi? Welcome sa University of Perpetual Help System, Pueblo de Panay Campus. Nahamtang sa Sacred Heart of Jesus Avenue, sulod mismo sa Pueblo de Panay Township, Lawaan, Rojas City, Capiz. Diri ginahalad namon ang kompleto nga edukasyon, halin grade school, junior high school, hasta sa senior high school kag kolehiyo. May ara kami sa mga kurso nga pangkolehiyo nga tugma sa moderno nga panahon kag pagkinahanglan sang trabaho sa lokal kag international. Bachelor of Science in Physical Therapy. Bachelor of Science in Radiologic Technology. Bachelor of Science in Pharmacy. Bachelor of Science in Nursing. Bachelor of Science in Medical Laboratory. Bachelor of Science in Entertainment and Multimedia Computing. Kag Doctor of Dental Medicine. Kung ginapangita ninyo ang eskwelahan nga may tampad nga paggiya, maayo nga pasilidad, kompetente nga mga manunudlo, kag mga Kristiyano nga prinsipyo, University of Perpetual Help, Pueblo de Panay Campus ang sabat. Para sa dugang impormasyon, bisitaha ang amon Facebook page sa UPHS PDP Campus Official o kung sa amon Instagram account at uphs.pueblodipanay. Cellphone numbers 0936-671-9449 o kung sa 0951-193-4309. O kung sa landline number na 036-651-6133 kag 630-620-7844. Mga ginikanan, hindi na pagpalampuas sa angkay gayunan. Ihatag ang pinakamaayong edukasyon sa inyo kabataan. Sa University of Perpetual Help Pueblo de Panay Campus, we help you build the future. Together with faith, knowledge, and character. Kaalagad, nakahibalo ka ba lang nga madamo sang disgrasya sa karsada nga sarang malikawan kung kita ang mangin mahalong kag responsable nga driver? Tama ka gid, kaalagad. Gani, yari ang pila ka mga pahanumdom para sa luwas nga pagmaneho sa aton nga mga karsadahon. Una, masami nga mag-seatbelt. Hindi lang ini para sa driver, kundi pati man sa tanan nga pasahero. Bisan malapit lang ang pagbiyahe, importante ang seatbelt agud malikawan ang disgrasya. Ikaduha, gamiton ang signal light. Paanundom lang, hindi kita manugpakot. Ihatag ang insakto nga senyales bago magliko o kung mag-overtake.
para sa kaluwasan mo pagsang kapareho nga motorista. Kag syempre, likawan ang paggamit sang cellphone samtang nagamaneho. Kung may importante nga tawag o kung text, magdulog anay sa luwas nga lugar bago ini nga sabton. Ipabilin man ang insakto nga pagpadalagan sang salakyan kay wala ka nagakarera pakadto sa langit. Magluwas lamang kung nagasako ka na nga mag-una. Likawan man ang pagbiyahe kung nakainom sa makahulubog nga ilimnon o kung tuman kakapway kag napilaw. Ang karsada hindi tululugan o kung palahuwayan. Mas importante nga makapuli sang luwas kaysa madamo sang samad o kung bagras. Hindi man pagkalimtan ang mga pagsulundan tuhoy sa trapiko. Respetuhon ang pedestrian lane, traffic light, kag road signs. Disiplinado kita nga Pilipino sa karsada. Sa karsada, kabuhi ang nakataya. Gani mangin alerto, mangin responsable, kag siguraduhon ang tagsa kabiyahe. Drive safe, Pilipinas! Ini nga pahanumdom ang buylog nga ginadulong sa inyo sang Land Transportation Office kag 88.1 Spirit FM Rojas. Pet lover ka bala? Ginapangita mo ang maayo, barato, kag masaligan nga serbisyo para sa imo pinalangga nga kuring kag ido? Ari na ang Capiz Prime Veterinary Services Animal Clinic. Makita sa Kilometer 2, Barangay Lawaan, Rojas City. Nagahatag kami sang kompleto nga serbisyo para sa mga kinahanglanon sang imo kuring kag ido. Vet Home Service. Kami ang magakadto sa inyo. Konsultasyon kag pagpabulong, laboratory kag blood works, deworming kag vaccinations, low-cost spay kag neuter, surgery kag emergency cases, kag confinement para sa mas kinahanglan nga pag-atipan. Bukas Lunes tubtob Domingo, magluwas lamang sa adlaw nga Miyerkules. Para sa appointment o kung mga pamangkutanon, mahimo lamang magtawag sa 0930-654-8929 o kung sa 0966-994-0050 kag sa telephone number nga 520-0328. Bisitahan man kami sa Facebook sa Capiz Prime Veterinary Services Animal Clinic. Para sa luwas, mapagros, kag maripayon nga mga kuring kag ido, Capiz Prime Veterinary Services Animal Clinic na ang kadtuan. Capiz Prime Vet, alagang prime, serbisyong prime. Sa bahay, sa eskwela, sa opisina, the best itong kabarkada, Spirit FM. Body, the best body, the best body, the best body. Sa mga malinong ang gagabihon. Tonight, I celebrate. Sa mga may malamig nga relasyon. I was wrong. Nagkamali ako. Saktan kita. Kag sa mga luyag nga magyuhong samtang nagapaniapon. Istoryahan ta. Programa nga magahatag sang gamo sa imo kagabihon apang kalipay sa imo nga tagipusoon. Istoryahan ta. Magluwas sa patawa kag kasadya sa kada tupiko. Mayara pa sang papremyo nga nagahulat sa imo. Istoryahan ta. Langga, dali na. Istoryahan ta. Istoryahan ta.
Oras 88.1 Spirit FM Rojas, Philippine Standard Time, alas 7:34 sa gabi. Mga kaalagad ka best friend, sa gihapon nyo kaupod, Alagad Richard. Kaalagad Melody. Ayan, igapadayo na to, no? Atong pag-istoryahan na subong gabi. No, mga kaalagad ka best friend, gani, no? Sa mga luyag magdaog sa atong exciting nga papremyo, mahimo lamang magsabat sa aton istorya pamangkot of the night nga. Kung mas stranded ka sa isla, kag pwede lang magdala 3 ka butang, ano ini kag ngaman? Ayan, i-comment nyo sabat sa aton comment section. Kalaki pa yung malaki number para madala sa inyo, sa aton nga ruleta yung malaki numbers, parehog like and share. Oo, comment na, no? Makalagay ka best friend. Basi tsansa nyo na ini. Nga magadaog sang aton nga mga surprises. O, malay nyo, ang inyo madagaan, house and lot. Nga halin kay kaalagad Melody. Oo, may kaso Pinama lang na yan sa Unitap. Ang dollhouse. Duta, pero kinaang lang. Oh, at least duta. Kuha mo pa na yan, no? Sa kalutoy na to, no? Kuha mo pa yan. Hoy, pili lang ka mo kung ano ang pwede tayo ipari sa duta. Oo. Lubi balayhan, pasaw, o kung ano pa ang mga bulak, way kaso, akwaan, taka mo sa balay. Libre lang. Pero ang pagkuha, syempre inyo na napliti. Di ba la? Importante, libre ang pagkakuhaon, di ba la? Bahala na daya nga, hindi ko yung maglaong kinanay, basta yakwaan nyo lang. Oo. Sa mga plantita, plantito. Damo to sa balay hindi lang tamang pahibalo kay nanay. Tani ba lagi nadalaan nyo man ang inyong mga upod rin, no? Sa station. Di ba la? Hindi nga puro hambal ba? Gatanom ka? Oo, Abi ko ako magtanom kaya kalamatay kaya hindi kaya mabinuhion sa... mabinuhion ko sa tanom. Ate, dalan takabwas pasaw. Pasaw lang. Color, yellow, pula. Diba itagsok mo lang yung pasaw ya kag. Pabuhi na yan. Buhi yung pasaw ya. Biskante mo na yan pagbunyagan. Oo. Pero syempre kinahanglan magyapon, no, sang care. No, sang aton nga mga tanom gani aton man nga anon Hindi lang nga sa una mo lang ialagaan. Oo, di ba la? Dapat consistent. Correct. Hindi nga sa una mo lang ihatag mo best. Kung natakaan ka na, pabayaan mo na lang. Ang mga tanom daw mga tao, malala kung wala may gaalaga kapang luya. Hindi, sa akon may gaalaga man, pero luya gid yan. Ay, lalaya. Luya gid yan. Kumasakitong kaya masakitong agad yan. May kagani sakit yan. May gilabatsyag lang. Kinagitulok ko lang sa balaw, gibawi niya na. Bisa masakiton kagani pagtulok siya. Iwaway kagani masakit. May gilabatsyag lang sa normal na niya sa tao nga mag-aabot ang adlaw nga ikaw magaluya man kitungod. Kung magadaw over na nimo nga mo nga kaugalingon, pakapoy. Sala mo man na Pinahanglan gid man yun, no, mga kalagad ka best friend. Nga aton nga lawas aton man alagaan, no. Always ko ini ginahambal sa akon nga mga magulang, no. Kaya sige gid nga panrabaho, mga kalagad ka best friend. Okay nang naga-overtime, no. Okay nang panrabaho, pero kung oras ang pahuway, no. Kaya nga aton nga lawas, no, giisahanon lang ina. No, kung mapatay ka sa trabaho mo, after pila ka days, may islan ka man. Kaya hindi naton pag hindi naton pag isunod, no, ang aton nga kaugalingon sa trabaho, gid. So, lagi siya kung trabaho, no, trabaho insakto kung ano ang nagkakadapat, pero kung oras nga mapahuway, pahuway, no? Hindi mo yan pag-ubuson, ganyan mo nga energy, kay basi bala bumigay. Ikaw ba Japon kaluluoy? Kag syempre, ang mga tao sa imo palibot, di ba la? Imagine na bala kung isa ikaw ka breadwinner, no, makalagad ka best friend, kag ikaw lang, syempre breadwinner ka, ikaw lang nagasustento, no, sa imong pamilya. Ay, kung magbasakit kada karon, no, di ba la? Sino na lang magasto sa ila? Di ba la? Gastusan ka pa nila, ikaw na gagasto sa inyo pamilya.
Kag ano pagid no kung syempre hindi abi ikaw ang breadwinner. Pero kung nagmasakit ka man, ang maalaga sa imo magyapong pamilya, no? So mabudlayan sila. Gani samtang malikawan, no? Aton nga amligan ang ikaayong lawas o kung ikaayong lawas amligan para ang balatian malikawan. Yes, among ginayang hinunayon hinunanon sa ikaayon. Di bala ang hambal bala di batsyag mo bala do may ginabatsyag. May yan sa mga hambal sa iba maglaygay, no? Oo. Ang ginahambal guro nga walk the talk. Talk the walk. Sige sige. Okay na gali. Ang bali mo ma'am, Baby Arabia. Shout out sa Arabia family and good evening sa tanan. Maayong gabi and shout out sa tanan ng mga Arabia family sa barangay Sibaguan, Rojas City. Maayong gabi. And kay Ma'am Michelle Anjada Anoche, good evening and shout out. Kay Sir Jonathan Di Malata, maayong gabi mga kaalagad. Maayong gabi man sir, kabay pa nga maayong imo adlaw, nakapanyapo na. Mayong gabi man, no, and happy watching and listening direct sa kay Ma'am Chenny Paruhinog, no, sa barangay Bolo, Rojas City. Kag sa Paruhinog family sa barangay Bolo, Rojas City. Ayan, mayong gabi. Mayong gabi. Happy mo ka na. Oo. Charot. Hay, mo pa kaisa diin na gaano. Ay. Di ba lang malang sa inyo? May siya ginamasakit. May ginabatsyag lang. Ay, kuya kamasakit. Kakapoy. Sa monitor mouse. Di nang cursor na mo na igahulag. Gali ang monitor ako. Sige. Ari gali ang mouse di o. Sige lang itindihon talang kay nakapoy ni niyabi siya kay halin pa sa eskwelahan kay nag-screening sa sige na. Sa ano? Basta may ginobra kita. Screening sa atong department. May balda ya likod. X-ray. Sige. If iginhawa, ang dapat iginhawa. Dali lang gid. Okay, ako lang bubunday. Ginahugot na malagi na. Gilalagas ang pag-ginawa. Sabi ko yan kung mag-ginawa, kaya daw silent lang. Pero daw yung imo, yan nga daw bati. Kuha pa kami sa doktor niya kung chika may pneumonia eh. Basi. Pero likawan. Tani waay lang, no? Waay? Anong tani? Makapoy ganining waay waay patabalatian. How much more nga may ara, di ba? Ay, doble ang kakapoy. Correct. Basta mo doon ha. Alright, mga kaalagad, mga ka-best friend, nagatutok subong dili sa aton nga programa. Kung may ara ka mo nga mga sabat, pwede gid ka mo makasabat dili sa comment section. Kalaki pang inyong mga lucky number. Malay nyo, inyo subong tion o adlaw, di ba la? Kung ako ya gani, kung ay ko diya masabat gid ko ya. Kaso daw, ari man. Bugas-bugas. Baka daw ko di karon sang surprising prize. Daya bila ko lupa do judgmental yun. Hindi man siyempre kinahanglan man naton actually no mag-improve, di ba la? Gani, let's be open for criticisms, let's be open for corrections. No, may ara gani ako kalagad melody nga nabalaan no nga subong nga adlaw may nagadabog-dabog no hindi maayo no kung hindi masunod atong gusto dabog-dabog kita di ba la galain mo buot. Correct nga ko porket ay kita natagaan tsansa no aton ng pakalainan ang aton nga mga isig katawo no hindi na maayo. Baguhon niyo ninyo ang kaugalingon para sa pagbago sa katong ekonomiya dito sa Pilipinas. Wow! Kito ka mo gid ang problema. Kaduga-duga kamo yan sa pollution. Di pala no? Kung masadya kita diriya, masadya man yang atong kalibutan. Sige, may ara kita caller. Hello, mamahal. Hi,
Hi! Bal, alam mo si Mamahal, no? Oo, lagpat ko. Basta 0951 yan. Mamahal buhat. Gina iyan. Guys, isabihin ko ng hama. Masag ko yung sigabigan ko. Ikunit ko din. Na-influence ako nun. Sino, ma'am? Si Daddy Ben. Si Daddy Ben. Ma-conference call. Wow, conference call. Oo, sige ma'am. Hultong ka namon, bisan asta pa inabuas Oo, di ba la? Kaalagad Melody. Hambal niya Ma'am Michelle Andrada anoche, kung ma-stranded ako sa isla, akong 3 kabutang nga dalon, tubig, Bible, kag duyan. Para nakarelax kag peaceful ang isla. Isla. No? Pero actually, essential. Wow ha? Ari na siya. Sige. Sus Isla. Oo. Sige, Mamahal. Kumusta? Ina ko po yan. Parihas kita. It's a tie Kumusta ang adlaw ni mo da? Maulanon man dira sa Pontevedra? Bisa lagi di. Oo. Nagdabig ko na. Wow! Nami kita ni kung ara si Daddy mo Ben, no? May kaistorya ikaw samtang malamig ulan-ulan. Maampawan. Hindi ko lawan siya. Sige. Bago pa maglambot kundi na ito istorya, Mamahal, ready ka na sa ito istorya pamangkot? Ready na. Okay, ready na sa kuno kaalagad Melody. Alright, sige, Mamahal, total ready ka na sa katong istorya pamangkot sa mga gabi. Yes? May ari kami daliging prepare nga pamangkot. Ano ito? Alright, Mamahal, kung ma-stranded ka sa isla, kag pwede lang magdala 3 kabutang, ano ini kag ngaman? 3 kabutang? Oo. Cellphone, pagkaon kag tubig. Pagkaon kag tubig, cellphone. Pagkaon kag tubig, cellphone. Ma'am. Ngaman mo na ang imo dalon, Mamahal. Paano? Kasi ako manisisi mo ko, hindi akong hindi ko wala ang cellphone. Pero what if ang isla wala signal? Way signal. Dead spot. Pagkaon na lang Pagkaon? Duha pa, ma'am. Pagkulang mo kung bayo mo. Bayo? Siyempre, alangan man magpabaho ka to sa isla ya. Bisan stranded ka lang balaya kung mahumot ka, di ba la, Mamahal? Hindi kayo magsalig niya sa dahon kasaging. Correct, di ba la? Hindi kayo magsalig sa dahon sa saging ya. Ano, ma'am? Makatol! Oo, di ba la? Makatol to. Makatol lang daw sa saging? Kung dalay na Makatol ko yung dabuyog ko. May mga gapot, mga puti-puti. Oo. Sige. So, madala ikaw tubig, pagkaon, kag bayo. Oo. Abi ko gani dalon mo si Daddy Ben. Dulo mong pati si Mamahal. Grabe ka man. Saan ka sadya? Okay. Sige, Mamahal, no? Madamo nga salamat. Importante giman tuod yan, no? Kaalagad Melody nga may tubig, may pagkaon, kag may panapton. No, ang isa ka tawo do basic necessities naton ini, no, bilang isa ka tawo para mabuhi, no? Pagkaon, malimpyo nga tubig, kag bayo, no, para sa aton lawas, of course, di ba la? So, kinahanglan, may nabasa gani akong do pila lang ka weeks, no? Do something 2 weeks. 2 weeks lang ang ikadugay sang tawo nga waay kaon-kaon. No? Basta may tubig. No? So kung may tubig ka, do malawig-lawig ang imong kwan nga abuton. Oo, nan. Gani importante gid dia ang pagkaon sa aton nga lawas. Kag kung maghambal kita pagkaon, hindi basta pagkaon, kundi ang pagkaon nga nagakaangay. Sa mga masustansya. Correct. Di ba? Ano ganiging kaon mo kahapon? Numdum pa kuya. Ikaw, Mamahal, ano yung mga idra pa niyapon? Manok ako sa saan. Manok iya. Oo, ano nga luto sang manok?
Sinabawan. Oh, native? Oo. Oh. Nadumduman ko na akong kinaon. Ano? Panyaga namon ligad sang sa main kami manok. Manok man. Andok. Nag-promote naman siya. Fried chicken. Melody. Yes, ma'am. Ang load ko, wala sila din may. Ang load ni Ma'am Mahal, wala pa nag-abot. Ma'am, i-remind na naman si Kaalagad May nga. Wala pa ko may katag siya ko laki number kan. Wala pa sa gali katag siya lucky number. Oo, sige Ma'am Mahal, ano ito lucky number? 22, wow, August 22. 22 man ang lucky number. May mga luyag tamyawon kag i-request? Yes. Sige. Sila nag-green, sila nag-nine, sila nag-dua. Actually, sa bigyan, happy mo sa isong siya. Wow. Parangga, sakit ka, thank you kung thank you sa palangga. Salamat sa pagpalangga. Ano pa may gaya sa kanino. Sige. Madam, mugin nga salamat. Sige, salamat, mamahal. Sir Ben, mayong gabi. Mayong gabi, alagad, alagad Richard. Yes, alagad Richard and alagad Melody. Yes, mayong gabi, Sir Ben. Yung gabi, kasi niya maduwa kung sa tanang viewer, kag listener sa mga mga panimalay, nagpapamonitor sila mga radio. Yung gabi mo sa talan. Di ba la? So, Sir Ben, kumusta ang imong adlaw dira? Okay lang, bisan maulan-ulanon, bisan medyo kapoy, pero kung nakatigan ko minutingog, kag especially nakatigan ko ng tingog sa hapon nga palangga, very happy sa bunga lang. Bisan maulanon, basta batian ang tingog sa palangga, okay, gidya sir, no? Oo. Nakapaniapon ka na, sir? Tapos nalaga rin, sir, dahil itigaan ko pinirito lang isda kag malguso ang itlog. Wow. Perfect combination. Oo, di ba la? Sige, sir, ready ka na sa aton istorya pamangkot? Ready naman. Okay, sige. Sir Ben, aton istorya pamangkot. Kung ma-stranded ka sa isa ka isla, kag pwede ka lang magdala 3 ka butang, ano ini kag ngaman? Wala naman tayo buriba nga naloon. Ang importante lang, makatasang kayo sa aton nga lawas. Kasi siguro, number 1, ang pagkaon din. Ang pagkaon, ang bulong, kag ang tubig man kasi siyempre kung wala na, kung lugay ko mag-abot ang rescuer o ang luwas sa aton, hindi na kita mamtan ng uwi. Kaya mo nang importante ang pinaka-importante ng dalaon kasi unsang mga amunan ng mga sitwasyon. Pagkaon, tubig, kag bulong. Oo, sige. Actually, tama man, no? Kung bisan din kita nag-travel, mga kaalagad, ka-best friend, by land man, by water, o kung by air, ang aton nga pag-travel, may mga bagay nga hindi dapat madula sa aton nga dala nato, no? Unas na ng tubig, no? Kung nag-travel kita, kinanglan, mayroon kita tubig. Next thing is pagkaon, no? Kag, of course, mga bulong, di ba la? Kalabanan sa ato, nagalingin ng ulo kung nag-travel. So, may mga dala kitang mga bulong. O kung kita man mismo, may ginabatsyag, no? Sa aton nga lawas. Gani dapat dala naton permi. Ang aton maintenance. So, except na lang, of course, kung may, ang times ang imo pag-inom sang maintenance is morning and evening. Kaya usually, ara ka man sa inyo nga panimalay, no? Gani, importante nga dumdumon gid naton ang mga bagay nga aton bitbiton. Actually ining ginatawag naton nga isla, no, though something kun ini ang mga maluyo sa syudad o kun secluded nga mga lugar, di ba la? Sige. Ano aton lucky number, Sir Ben? Ang 37. Ayan, may mga luyag tamyawon o kun i-request? Pinatamihan ko lang ang tangin gamitor, especially dira sa Sitio Pisao, sa barangay Kaikon, sa kay Totonito, kay Lingin, kay Julian,
kay nanay nita kay tatay ni store kag sa kay nini Grida kay nini Andrea kag kay Rio sa tanan nga monitor kag dili man sa balaya kay nanay Loli kag kay tatay Vicente kag especially sa kay Mami Mahal yung gabi kay pamilya. Wow. Ibagi dia. O di bala kung magambal si Sir Ben sing Mami Mahal do pati ikaw ya ginakilig. Oo, di bala. Ang boses gid bala nga bilog-bilog ho. Mabalaan mo gid nga sincero gid ya si Sir Ben sa kay Mamahal. Correct. Sige. Madamo gid nga salamat no sa inyong kaya dyan. Oo, ano to request Mamahal? Bigay naman siya para sa akin ko na. Bigay ng may kapal. Ayan, oo. Sige, madamo nga salamat. Mamahal buhat sang Amiligan, Pontevedra. Yes, ayan. kabadamo gid nga salamat kay Sir Ben. Oo. Sige. Sino may extra? Sila nga daw ha. Ikaw dad. Ikaw dad. Sige, Sir Ben, ano nga radyo sa Rojas City ang ginapamatian nyo subong? My number 1 FM music station here in province of Capiz. This is 88.1 Spirit FM Rojas. Sama-sama together, always and forever. Have a happy spirit! Di ba ladungan gid sila sa forever? Abaw. Naperde yan. Oo. Lugi na naman tayo. Hindi ba ko lugi yan? Sino nga ba lugi yan? Patas pag nito lang. Pag puli ko karon niya may may bulong. May bulong kuya dito ya. Gahulat ang maintenance. Lucky number ni Ma'am Michelle is number 31. Ayan. Hello, mayong gabi. Mayong gabi, Kalagad. Sir, Tuto ano? Charo. Si Sir... Hindi ako niya. Nagkakagatigan kanina ko ilaw ini. Sir Nestor. Sir Nito. Grabe ba? Sir Nito Lazada. Kaya po siya sama mga Kalagad. Oo, nagapalarias. Gidya palarias nga gwapo ang tunog. Pero... may edad na to si ako 25 naman lang ko 2000 ko mo March 11. Bata pa si 2000. 25. Tama Kalagad siya pero sa 25 nga pang edad wala gapon siyang partner. Bawaan maabot maabot ina sa sakto nga oras, sir. Oo, di ba la? Ini kani mga kilala naton naga 50 anyos na nagapalakasal pa, di ba la? Hindi pa ulihi ang tanan, sir. May maabot gina sa imo. Correct. Na deserve nimo. Isa pa may ginalaan gid ang Ginoo para sa aton. Di ba la? Pero salig lang away na iya ginapangita, ginahulat ina. Oo. Tama yun. Oo, sige. Sir Nito, kamusta ang Kalinog dira na maulanon man ba? Maulan na Kalagad Richard, Kalagad Melody, Kalagad Percy. Are maulanon matultog na ang panahon kada medyo mahina ang signal ko. Ano gid no? Apektado gid ang signal kung grabe ang mga signal. Oo. Usually apektado ang apektado gid man ang signal. No kung mabaskog ang ulan kaya siguro ang I don't know kung ano explanation. Sinabisan gani sa mga cable bala. Kalagad melody kung masyado kabaskog ang ulan kag masyado kagalom, no? Nagadula ang signal ang signal sang signal. Ang signal na. Di ba la? Ang signal sang signal. Signal company. So, sige lang. Importante nakatawag kag mabatian mo kami da, Sir Nito. Yes, Sir Nito. Kamusta ang imo nga adlaw subong? Kalagad mo medyo makutay-kutay ang adlaw kay
nakutulis pang delivery sa tubig gaya. Nag-extra nga delivery, water delivery boy. No, si Sir dito. Wala man nakarga sa salapyan, kundi kita agad nagatunguha. Madeliver ang nag-order sa akon. Sabi dito sa tuburan. Tuburan gid ni hindi nga sila nga nahalay na mga chemicals hindi pero nga tuburan ti sa kaliping dili nga kamalay dito sa barangay Sigon Kalinag Iloilo. Nag-order na sila sa akon. Yung natuwaan ko nga madeliver Okay. So inigali nga tubig is halin sa tuburan, halin sa natural underground. Ano ini siya, sir? Pang inom o kun pang hugas lang, pang adlaw-adlaw, pang paligo? Ini kalagaga, Richard, matinaaw, ini nagapanaag, masinaw. Rimnan. So pang inom. Oo. Actually, pala, pagkadtuma naton dito sa, di nga nito nga falls, sa Mount Agudo. Mount Agudo. Nakaano man kita sinang halin gidya dito sa babaw, di ba la? Palimpyo, malamig. Matamis. No, matamis ang tubig nga halin dito. Mabuglaw. Correct. Oo, may mabulubog niya. Hindi ba kinanglan niya ref kung magkadto ka to? Oo, kag malimpyo gid man niya ang ilaw water. Oo. Sige, Sir Nito, ready ka na sa aton istorya pamangkot? Hindi na. Ito na, nagpangahurog na. Oo. Naga-revolusyon, nagidi ang ilang pagka-ready. No? Makalagad ka, best friend. Sige, Sir Nito, kung mas stranded ka sa isa ka isla, kag pwede ka lang magdala 3 ka butang, ano ini kag ngaman? Ang dalawang gud ang pagsalog, kada ang pagtangamoyo, kada siyempre hindi gud madula ang tawag sa pamilya tayo, hindi madula ang kinahanglanon tang pag-communication. Pero lang bisan paano, hindi ko sila magkabalaka. Wala man kita nagasiling kita sa atong paglakat permit-permit. Kailangan kita, hindi kita magkampante kay wala na ito napagat na bagay. Nagatuhaw lang ina sa atong pagpabuhi. Kinanglan, preparado kita sa adlaw ng tanan, sa oras ng tanan. Samtang magahimos kita sa atong panimalay, kumplito ang dalata, no? Pero hindi kita hindi kita magtalak-talak. Pag kailangan na may relax kita para sa mga orinad na kundi mangin preparado kita na hamon ng mga bagay. Oo, so sa liwat, ano ang 3 ka concert, ano ang 3 ka mga bagay ngay mo dalon? Siyempre, hindi ginadora ang aton bag. Jacket. Kaya lagi sa tanan, kalo. Di ba la? Bag, jacket, kag kalo. Oo. Tapos ang iya bagya, may dito mga ang damo-damo. Di ba lahat dito yung tanan? Oo, di ba la? Ato dito yung pagkaon, iya tubig, iya cellphone, iya tanan. Oo. Sige, do ka complete package na lang. Kung baka dugin general niya ang bag. Oo. Bag lang niya yung mention. Pero ay kita kabalo kung may unod o kung wala. May unod o kung waay, Sir Nito? Siyempre, may ara gini kay bitron ko wala mano kita mapagutom kita dira may ara gid nga alawan si wala may ulagon kita. Tapos ang kalo para guro kung aga kung mainit. Ang jacket. Kung malabigan sa jacket. Di ba Sir Nito?
Amo gid kalagad nila di, agad ko siya na. No. Pusa gid. Sige. Sir Nito, ano to lucky number? Number 6. Number 6. Oo, number 6. Ayan. Numero 6. May maraydan pa. Sige. Hello, mayong daddy. Hello, Ma'am Linlin. Mayong gabi sa inyo na alagad ni Rude na alagad Richard. Mayong gabi, Ma'am. Kamusta ang adlaw? Ma'am, nakapanyapo na? Ali nakapanyapo na. Ali in love man si Japon. Wow. Ano ito sudan, Ma'am? Kaya marami doon nga gabi subong maulanan ali diri sa banwasang Kalinog alagad Richard. Oo, ano itong sudan? Subo nga panyapon. Ang manok. Manok! Ay, manok! Bongga, gid sila yan, o. Huwag manok-manok lang gid sila yan, o. Kadyos ang nilalakot niya. Kadyos. Oo, kaya mayunit siya ni Daulan-ulan. Mahigop-higop siyang mayunit ng sabaw. Oo, tapos ang mo nga manok, Ma'am, native. Kaya balan mo ang sabaw makapadula sang tugnaw nga gabi mo ti amo na manami higop sang sabaw kung manami ang pagtimpla mo. Maulanon. Oo, ang native pagid no manami, ang kano nga manok do hindi. Ang native nga manok manami kung madugay pabukalan. Oh, kis alaga tig-aman. Pero di gid gabi gid nga ano yan no? Oh, ano? Pabukan. Manami gid man ang native nga manok kun Bisaya alagad Richard na alagad Mirbe alagad Percy. Hay damo ka mo dasin ang manok nga Bisaya, Ma'am. Hoy, damo dili mayara gani nagapangitlog at may nagamulong pa. Ay pwede kami ka pangayo nga duha ang gapangitlog lang. Ihada magwakulok kadto sa diri ihada kamo nga tatlo. Wala pa sa karaydo, lagsalot na. Kaya tagaan ta kamo diri sa nga Bisaya nga manok. Oo, ang gapangitlog. Sa katapusan na kami sa Iloilo. Ang gapangitlog lang ha para mainaya paghulat dugay ah. Kaya nagsulot abi si tatay kaya damo iya dili ni manok nga Bisaya mo. So madala gali kay misako man kadto dira. Oo, ti amo ginani prepare niya diri kun makalagaw kamo Wow, mga actually ining native nga manok dasig lang siya padamuon tapos hindi siya gastos sa pakaon. Kaya nga man buyan mo lang sila ya. May makaon na sila ya kag ining mga ano bala mga niyog nga nagakahulog no nga ang term nato sila ginagyan sang bulan. Oo, ginagyan sang bulan. Ang hindi na mapuslan. Kuno damo ang umot mo sang may dira sila yaga pangahigay dala nga mga buto. Oo, hindi na kinanglan gastusan sang mga feeds o kung na ano pa nga mga patuka kaya ara no available ang mga patuka especially no nga ang palibot nimo puro tanom o kung na mga niyog. Oo, kaya kung nara ka nga saging tubaan mo lang sila sang luto sang saging ano mga saging di mapuslan no mga loo. Kinitkitan balas sang mga ilaga. Oo, ang mga pinanitan ninyo kung magsudan ka muutan. Oo. Madasig ni padamuon ang native nga manok pero madasig man kuhaon sang kalapit balay. Sa waga panulo. Abi mo damang ilagi na sige kag gina flashlightan sa babaw puno ang native yun nagaling ang manok. Di ba la? Sige. Ma'am Linlin, ready ka na sa turis telepono? Pero niya siniya. Asin Ma'am Nini. Ginakasalaan niyo na bala kami ni Linlin. Actually, hindi lang kami yung tanan, gid kami yung mga babae nagatawag dire. Kaya ang ilabi boses, no, kalagad melody. Palarihas na malumhing, magamay, cute. Mo madoto dabi mo ano pa ang amon nga tingog nagakanggid. Oo, nagaanggid gid ang ila mga tingog. Muna gani nga kung may magtawag Pinoy henyo alay kami. Oo, sino bala ini? Oo. Sige, Ma'am Nini, ready ka na sa atong pamangkot? Ready na O, sige. Ma'am Nini. Sige, kalagad melody. Okay, Ma'am Nini, kung mas stranded ka sa isla, kag pwede ka lang magdala 3 ka butang, ano ini kag ngaman?
Ang ako niya madala, ang una-una pagkaon. Ngayon, ang wifi niya di battery, kag importante sa tanan, rosarito. Okay na pagkaon, wifi nga di battery or pocket wifi ka, grosarito. Oo, importante. Kag ako niya cellphone kaya once na ma-stranded ako, makatawag ako sa akong pamilya, especially sa akong my love. Wow, my love. Kaya kung stranded siya ko na sa isla, si my love niya gidya ang ma-rescue sa iya. Oo, siya ma-rescue sa ako para mabasagan ko kung ano ko importante siya kabuhi. Do teleserye ang peg sinigali sang sang love life ni Ma'am Nini. Bungga. Oo, hindi pa bang pang grand finals. Sobra gis. Oo, kaya namigid mo lang sa feeling kung may love ka, may tao nga nagpahalong sa imo. Kag pamatyag mo daw nalitay kaya kumpleto bit mo nga adlaw kung mag-istoryanay kumukada adlaw alagad kahit inalagad nyo din. Yes, so tama gid ina yan no. Actually ang bisan hindi ka mo kay istoryahanay inang kung busy ka balaw makita mo lang siya do okay na. Kompleto na. Oo, dula ang kapoy. Oo. Sige, ano ito laki number, ma'am? Nagaphalong sa imo, Ferming. Hindi ka dira magpagutong. Naghalong ka lang dira. Kaya alin ang kundo pa lang sa imo. Nan. Oo, dira amo ginaang mabatsagan sa mga tunan nga mga in-love. Oo, di bala? Grabe, gidya. Kinahanglan nga muni ang aton nga pananaw o kuna point of view no sa kabuhi nga ang pagpalangga hindi lang dapat ginahatag sa isa ka tawo kundi ang pagpalangga ginahatag sa tanan no ano ayhan ang atong kalibutan kung puno sang pagpinalanggaanay masadya di bala kung peaceful puno sang paghangpanay kag pag-intindihanay gani mga utod ginahinyo tanan sa pagtindog para sa aton pagpangamu. Paday Santos mahalan. Do nagmisa na ya. Sige, Ma'am Nini aton naki number dira? Ang aton nga naki number 17. Ayan, 17. Sige. Shout out ko dili sa ako nga may love dito. Hadong ka lang dira kay liman ko magbago kag ari lang ko baka lang kasi mo kag ma-requeston ko gali para siya. Nga hindi kita ipagpalit by Norhana. Hindi kita ipagpapalit by Norhana. Ayan. Sige. Oo, kada may maray doon gali di alaga Richard. Oo. Mayong gabi Mayong gabi, Sir Nestor. Kalagad gini 2 weeks na susubong atong gindagan ko dira nga lodo wala pa man kaya ako nakabot dira. Ari ka lang tao si Kalagadril. Kalagadril. Ang load niya Sir Nestor. Kag ni mamahal. Wagi apon nakaabot no. Galang tao si Kalagadril. Susubong. Sige. Reminded na sila no nga ang load sa atong mga nagdaog sa mga nagliligad ay pakaabot. Iga-remind naton sila liwat. Sige. Sir Nestor, kumusta ang aton nga adlaw dira maulanon sa Kalinog? Ano aton nga ginobra bilog nga adlaw? Ari okay na ano man lang mga hapon man lang nagulan diri. Kasi na dito ko sa umako Nagalaga ako sa kuno may apang yung laban perdi kita nga kuno may sa subong kaya may nagakaon-kaon nga mga sapat mga kasapatan mga kapispisan. Amo man na balang gusto ko suli nang malabay-labay lang sa kauyapad mo. Pero sa subong nga kadamo na sa mga subdivision, shout out dira sa Tag-iya sa mga subdivision. Tama na ang pinatindog. Tama na ubos na tambak ang aton nga mga palayan, ang aton nga mga kuandira talamnan. Gani tama na ang mga subdivision kag kinahanglan man naton na tagaan sa nga igtulopangod ang aton nga
doon ang manggad, no? Ang iba nga tinuga nga nagasinggitan na sa hustisya, no? Kung makasinggit lang ining mga talamnan nga ini mambal sila guro. Tama na. Oo, Sobra na. Basi sobrang bala ka tinambak da kag binakal, hindi mo na bala matatapan. Correct. Kanugon lang kung hindi mo kaya yatag samon. Sige, siya kalagad Melody gidya Sir Nestor imo nga ihada ang ako ni papamangkot sa imo. Yes, Maninoy. Pinalangga ko ina nga ihada ko nga tama katahom-tahom dira nga ako nga ihada. Okay, Maninoy, kung mas stranded ka sa isla, kag pwede ka lang magdala 3 ka butang, ano ini kag ngaman? Una-una nga butang, tululugan ko gid. Tulugan. Kaya hindi kita kapahuay kung hindi ka wala kita sang dala sa tululugan. Tapos bulong. Ay importante ina nga bagay. Wala kita nagapangayo, no? Nga okay lang ang aton kalawasan, okay lang aton pamatyag. No, wala man naton naginayo. Pero kung ina tuhaw hindi ginaton malikawan. Susubong nga panahon daan na may pagbago-bago paglakat natin panahon may ara nga manami ang timpo may ara man nga malain nagadugay-dugay nagaulan hindi natin malikawan nga main cancer ang tawag nga mga masakit mga trangkaso importante ara ang bulong kaga protektor sa lawas armas inang kaputi basi magsiling kamulain nga armas armas ina kaputi ina nga armas no ringkot kung baga para hindi kita lang madali-dali mabasa sa ulan kundi gani sa tulong kundi may armas kita nga nagaprotektor sa ato nagaprotect kundi ang kaputi na amoy na. Sige. So una ang hiligdaan o kung tululugan ni Sir Nestor, ikaduha iya bulong. Kag ikatlo no ang iya nga proteksyon sa ulan kag sa init, ang raincoat niya. Iya tululugan. Armas ina kumbaga kasi magsiling ka mo lain nga armas ina sa ulan para nga malikawan nga ito ang mga masakit. Di ba la? So tuod din na no sa aton subong nga tsimpo bala kalagad Melody kadamo sang mga hindi naton malikawan nga balatian nga although simple ini no nga mga balatian kinahanglan nga tatapon naton nga lawas kung inaubo kita ginasipon simple nga mga balatian simple pero may igo no galuya aton lawas ang sige gid iga ay hindi na lang tayo magtulong mainubo na lang hindi na lang tayo magtulog mainubo na lang tayo sige Sir Nestor na naton lucky number lucky number ako naman ako 1 to 50 magrabe na pati ano na lang number 9 number 9 ayan number 9 sige thank you so much gid no kalagad Richard kalagad Terese kalagad Melody ma-request ko gali ang ako na request may time pa man na miss na kita kay bare na miss ko daw the one pinalangga ko dira sa PTFN si alagad Ronalyn ato na
Kalagad Ronalyn na de Guzman, Inicio Kalagad Ronalyn, naga-monitor ka subong, and I love you very much ka nagatanaw ka subong sa live. Amo na yang gusto yan. Nang may, may style, gid mo lang pagkabalo. Super, gitu na kakiyap rin namin kasi alagad ko Ronalyn. Tanaw naman niya, live na ko siya. Namin jadi kasi-kasihan guyana kung kapit-kapit lang. Wow! Di ba? Naumol-umol. No? Sir, na kita, kalagad Richard, kalagad Kirse, kalagad Melody. Amo lang na akong napangabay sa inyo sa buong gabi. Sige, sir. Kita ba Norhana? Sige. Wow! Sige. Oo, sa liwat, madamo gid nga salamat sa inyo, no? Sir Nito, Ma'am Nini, and Sir Nestor. Sino ma-outro sa aton? Siyempre ako naman, maestro. Ito na. Sige. Sir Nestor, ano nga radyo sa Rojas City ang ginapamatian mo subong? 88.1 Spirit FM. Sama-sama together. Always and forever. Have a happy spirit! Ayan, no? Bago kita magpadayon sa aton pagpangalagad, maayong gabi kag happy listening, no? Kanday Sir Joseph Artuz, kay Ma'am Sydney, kay Ma'am Maylene, kag kay Ma'am Emily, sang Our Lady of Fatima Chapel sa Camp Peralta, Hamindan. No, mayong pagpamati lang dira sa aton tanan. Mayong gabi man kay Ma'am Annalyn Acebog or Asibog. Asibog Barbarono. Yes, mayong gabi, auntie. Ma-order kaling kami dasang ibos yung mga sunod niya Bernes. Hambal ni Ma'am Michelle, wala man yan nalakip sa pamangkot kung pila kaadlaw or oras, di ba? Yes, ma'am. Ay, naslanded lang yan si Ma'am Michelle, yung mga 2 ka oras. Happy kay na-delay lang ang ano. Na-delay lang, no? Ang flight? Isla. Ang Baruto. Kay Ma'am Rose Bebayo Carillo, no? Good evening po sa inyong lahat dyan sa Spirit FM at shout out sa lahat nagbate sa akin. Birthday now, August 22 sa mga kamag-anak ko. Kumusta na? Miss ko na kayong lahat. From Rose Mindoro. Salamat sa lahat. At magandang gabi po. Ayan. Wow, happy birthday. Happy birthday, Ma'am Rose Carillo. I wish you all the best and God bless you always. Correct. Also, kay Ma'am Shi Aguilar Tio, no, para sa ako ng 3 ko nga dapat dalon if ever ma-stranded ako. First is my rosary, second, medicine, and of course, tubig. Ayan. No? Importante, Ma'am Shi, ang aton rosary, no? Kay kung ma-stranded, kita but silingon kinahanglanon naton sang suporta o kung bulig halin sa aton nga mahal nga makaako. Gani kinahanglan naton magpangamuyo. Pero kung tani, ma-develop naton no, ang habit nga bisan mo ay kita may ginapangayo, nagapalapit kita no, sa aton mahal nga Dios. Kay Sir Lito, menor, kaalagad, shout out ko lang, Nini isang Kalinog, Iloilo, love. Wow! Ato naman. May mami na, may love, may langga. Halong ka lang perme kay Ari lang Kudiga Palangga. Simo! Sala all! Ayan. Sa Ari lang siya Palangga. Kay Kailagad Daryl de la Rosa. Hello mga Kailagad. Anong ang ginakakak? Salamat gid Kailagad Richard. Kay Kailagad Melody. Busy pa si Cap Kersey sa flood control projects. Sige Kailagad Kersey. Busy gid siya sa flood control projects niya dito. Sige, ikaw na ang next nga imbestigaran. Kami gid manguna sa investigasyon. Di ba ang balian itong ginakakak? Balua. Ari, Balua. Ang flood control projects ni Kalagad Kersey. Di ilang kanto?
No? Sa tulay? Marked as completed ang flood control. Pero why gid katangkol bisan na 1 ka kilometro. Flood control pero ang baha why gid na control. Grabe ko nung current sa tubig. Muna nga wala na control ang Ay, baha. sige, sugtan. May rason gid yan, no? Pero nga man din gid ng kanta. Mayong gabi man dira kay Ma'am Becky Lana, kay Ma'am Chela Mangguardia. Alright, maayong gabi, pinsan, insan, cousin, pakaisa. Mekos dyan, insan. Maayong gabi, wala ka chamba sa hawid siya nga cellphone. Kaya ang naghahawid siya cellphone is ang bata, iya nga mahilig mag-TikTok. Pwede na to pang bato sa Pilipinas Got Talent. Wow man sige, hello. Hello, mayong mga alaga. Ari na si Sir Tuto. Iyawan si Sir Tuto. Usang hula. Oo. Sir Tuto, kumusta? Kayo yun ang ulan rin pasero. Ay. Kumusta ang flood control projects nila? ni Kaalagad Kersey? Okay man. Okay man. Sigurado ka, sir? Nagalitik-litik. Nagalitik-litik ko na. Nagalitik-litik ang flood control projects ni Kaalagad Kersey sa Portero. Ano mo mahambal, sir? Saan mo lang ang project? Kinanglan maging maayo tayo ko na. Kinanglan pa ayuhon. Kag kinanglan ang naalokar nga budget dira gamiton sa insakto. Naaragid. Sige, Sir Toto, Toto Anok sang Cortero. Ready ka na sa aton pamangkot? Daw ka subong, sir? Wala energy daw may Hindi guro baboy yasadan. May ka, sir? Wato na. Abi ka, sir, may batcha ka subong, sir. Sino kaway sa imo? Wala man. Kaway mo. Kailangan mga mayo aton ang pagsinalayo. Mayo aton pagpanomdom. Mayo aton pagpangamuyo. Maraming mayo aton lawas. Kayo yun, pinasapan pagpangabuhi. Correct. Sige. Sir Toto, since nakapaniapon ka, nakag-ready ka naman sa aton pamangkot, ari na, no? Kung ma-stranded ka sa isa ka isla, kag pwede ka lang magdala 3 ka butang. Ano ini kag ngaman? Ang sa akon niya, ang pinasama namin, hindi na doon na ma-stranded ka para maging marami kayong makabuhi. Magdala siya mga pagkaon, mga vitamins, especially sa mga biscuit para maging mayo ang pag sinali sa imo lawas. Kagdala na nga pagpangamuyo para maging malalag ang atang tabuhi sa Sunday sa isla. So ang 3 ka mga butang nga dalon ni Sir Tuto Anok is ang pagkaon, ang bulong kag ang iyang bayo, correct? Mga biscuit, mga vitamin. Mga bayo kag vitamina, mga vitamins. Syempre importante gid man niya kalagad melody nga kung ma-stranded ka sa isa ka lugar, ang imo gid nga i-secure isang imo pagkaon, no? Kay kabudlay manumdum sang kung ano imo obrahon para makagwa ka, mahilway ka sa pagka-stranded kung nagahuni ang imo tiyan, no? Mabudlay manumdum kung nagutom, no, ang aton nga tiyan, di ba la? Kung kaisa hindi na kita kapanumdum, kaya ang aton nga ginapinanumdum is ang aton nga gutom. Ang tunog sang tiyan. Di ba la? So maayo kung tani nga may ara sulod aton tiyan para kabalo makita, no, kung ano aton obrahon in kaso nga ma-stranded gid man kita sa isla. Ayan, sige. Madamo gid nga salamat, Sir Toto. Ano aton lucky number? 4. Number 4. Ayan, sige. May mga luyag tamyawon i-request si Sir Toto. So, nagkaganang mga alagad, mayong gabi sa inyo. Mayong gabi. Sa mga gabi. Sabang man kay Rel. Yung mga alagad card. Sa kanang kalamati sa Spirit FM.
si Jan Floyd, kag si Ritzel, ubang man si Milani sa Binginan Roa City. Sa akong nagalay pa kaisa sa Barangay Bandika Roa City, si Jojo Cabrera. Sa akong nga ba si Man, si Tim Ryan Robles, ubang sa akong amigo na Stingin, Dex Patero, si Rene Pimentel. Sa tanang-tanang nagapalamat mga alagad. Hindi ka request. Sure! Lobat na ba? Lobat na ba? Hindi man, sir ah. Ano pala kami, sir? 64%? Oo. Sige, salamat gid sir Toto. Kaga nga radyo sa Rojas City ang ginapamatian mo subong? Siyempre naman, ang ginapamatian sang kalabanan, ilabinagin sa kwartero kapit, 88.1, Spirit CPS. Sama-sama together, always and forever, si Danilin Tagali. Have a happy spirit! Oh, may pahabol. At least wala nalintag. Correct. No, mayong gabi dira kay Ma'am Gemma Dueñas, no? Good evening kay Ma'am Josefa Astros. No, shout out sa ICMC Angels. No, kaya halin kay Ma'am Astros, subong man. No, pa shout out sa Sibagwan. Wow. No, halin si kay Ma'am Auntie Gemma Dueñas. Oras naton sa atong pagpangalagad. 8:30 ang takna sa gabi. Mga kaalagad kag ka-best friend, magabalik kita sa kahanginan matapos ang pila ka mga pahanumdom kag ambahanon. Standby! Sa mga malinong ang kagabihon. Tonight, I celebrate. Sa mga may malamig nga relasyon. I was wrong. Nagkamali ako. Saktan kita. Kag sa mga luyag nga maghihom, samtang nagapaniapon. Istoryahan ta. Programa nga magahatag sang gamo sa imo kagabihon apang kalipay sa imo nga tagipusoon. Istoryahan ta. Magluwas sa patawa kag kasadya sa kada tupiko. Mayara pa sang papremyo nga nagahulat sa imo. Istoryahan ta. Langga, dali na. Istoryahan ta. Istoryahan ta. Kung negosyo ang istoryahan, isa lang ang aton saligan. Maribird Corporation. Sa pila ka dekada nga pagserbisyo sa mga pumuluyo, ang Maribird Corporation padayon nga nagahatag sang kalidad nga produkto kag serbisyo. Maribird Liquid Petroleum Refilling Stations sa Capiz, Iloilo kag Aklan. Sigurado ang imo gas kag kinahanglanon sa kusina kag salakyan. Grocery stores kag bakery products. Kalidad kag barato nga balaklon sabat sa imo kinahanglanon. Maribird Inland Resort. Kung luyag mo magpahuway kag mag-enjoy, dali na sa Maribird Inland Resort sa Barangay Lantangan, Pontevedra, Capiz. May swimming pool, function hall, kag relaxing lugar para sa imo pamilya kag barkada. Mayara man sila sa agricultural supply, commercial establishments for lease, hardware kag construction supply, kasubong sang semento, kag Alders Prime Logistics Incorporated. Maribird Corporation, negosyo nga labing masaligan, serbisyo nga may kasing-kasing para sa tanan. Mga kaalagad, mangin alerto kita tanan. Kadungan sa pagbukas sang panahon sang tig-ululan, nagataas na naman ang kaso sang dengue diri sa aton. Kinahanglan naton nga halungan ang aton ni kaayong lawas, ilabi na ang aton nga mga kabataan. Ang dengue ginadala sang lamok nga Aedes aegypti, kag nagahalin sa mga stagnant nga tubig, pareho sang ginbilin sa lata, drum kag mga guba nga goma. Ano bala ang sintomas sang dengue? Hilanat, sakit sang ulo, palalakit sang kalawasan kag kasukasuan, rashes ukon pula-pula sa panit, kag pagdugo sang ilong ukon baba. Ano ang aton pwede nga himuon? Limpyuhan ang aton palibot, takpan ang mga container nga may tubig, magpa-check gilayon kung may sintoma, kag magamit sang mosquito net, mosquito repellent kag mga bayo nga may mahaba nga manggas. Basta magbinuligay kag may ihibalo, malikawan naton ang dengue. Maghalong kita tanan. Limpyo nga palibot, protektado nga pamilya. Halong mga kaalagad, ang ini nga pahanumdom ang buylog ang ginadulong sa inyo sang Capiz Provincial Health Office kag sang 88.1 Spirit FM Rojas.
suliton ta aton bakasyon, kag first on the bucket list ang pagpangita sa manamit nga seafood restaurant. Ay, best friend! Wala ka na sang iban pa nga kadtuan, kundi ang Reese's Grill and Seafood sa Baybay. Magluwas nga super namit kit ang mga luto ni Chef Joel, sigurado, ma-enjoy mo kit ang manaming ang view sang Baybay diri sa Rojas. Oo, I heard gani. Actually, aragin na siya sa #1 restaurant recommendations online. Te, let's go na! Ano pa ang nahulat niyo mga best friends? Kadto na sa Reese's Grill and Seafood. Agud matilawan ninyo ang kanamit sang seafood ng mga pagkaon. The best nga bulalo kag crispy pata. Kag ang manamit nila, ang pork barbecue. Sigurado, masulit mo gid ang kadto mo sa Rojas. Oras nga matilawan mo ang mga pagkaon sa Reese's Grill and Seafood. Reese's Grill and Seafood. Sa mga luyag mag-order, mahimo magtawag sa 0956-7244-853. Reese's Grill and Seafood. Taste of great seafoods. Taste of Rojas City. Reese's Grill and Seafood.
Samtang nagapaniapon. Istoryahan ta. Programa nga magahatag sang gamo sa imo kagabihon apang kalipay sa imo nga tagipusoon. Istoryahan ta. Magluwas sa patawa kag kasadya sa kada tupiko. Mayara pa sang papremyo nga nagahulat sa imo. Istoryahan ta. Langga, dali na. Istoryahan ta. Istoryahan ta. Alas 8:49 sa gabi ang takna sa oras naton subong mga kaalagad. And of course no, mayong gabi sa ato mga kaalagad ka best friend. Shout out lang dira no sa aton na mahugod nga LTS advisor sang Kolehiyo de la Purisima Concepcion, Ma'am Sofia Buenaventura. Ayan no, nagapamati sa iya radio no si Ma'am Sofia. Of course, hindi man naton na pagkalipatan nga kwaon ang sabat sang aton kaalagad. Kaalagad melody. Kung ikabi pa mang kuton. No, kung mas stranded ka sa isla, kag pwede ka lang magdala 3 ka butang, ano ini kag ngaman? Bunit. Bunit. Okay, bunit ang isa. Hindi, joke lang. So sabi ko, seryoso na ya. Sige. Sa akon is, syempre tubig. Tubig, pagkaon. Di ba nalata, no? Kag ang isa is ang... ilang na mabunday? Isa, cellphone. Ay, kung may signal. Ang radyo-radyo eh. Talaga, wala akong pindot. Ay. Diba? Sige. So, pagkaon, tubig, kag cellphone. If ever nga may signal. Siyempre, kung bagutman ka to. What if dabi naglugdang ang barko ang ginsakyan mo? Kag nabasa ang imo cellphone. So, ang akon is, ang ano na lang guro. Importante, gina para sa iyang ang pinaka-last. Ano na lang guro akon is, if ever nga magabihan ako, siyempre habol. Para malayo sa kalamigon. Kag makaano sa lamok. Diba? Way katod gin lamukan pero kinaon ka man sang buay. So ikaw mo 3 ka bagay nga dalon mo? Siyempre una-una ang isa ka bagay nga dalon ko is pagkaon, specifically sandiya, watermelon, para may pagkaon ako at the same time may tubig ako, no? Ikaduha is ang sanduko. No, sanduko because kuara ka sa isla way kasang materials for your protection, shelter. No, so pwede kan makatapas-tapas dira sa mga kahoy-kahoy, imo nga balay-balayan, no, nga samtang stranded ka didto. But of course, imo man nga pang dabok sang kalayo para hindi ka paglamigan kag paglamukan. No, kag ang kalayo syempre do form of protection mo man, no. Kag syempre, para may anak ikatlo, ang akon partner. Ay, ano na to ya? Sanduko. Kag sandiya. Sandiya, kag atong ambal mo kalayo. Ay, syempre, kung may sanduko, makakuha ka sang kahoy nga pangkuhan mo sang kalayo. Malakad kaya mayari ka na diraya, isa ya kabunot na may baga. Okay la. Ito na partner na kasi. Partner nga na makaistorya ko dito. Siyempre, mas boring, stranded. No? Oo, mas stranded ka for pila ka. Si istorya mo tong isda nga mabunitan mo. Diba la? At least, imo si Finding Nemo. Or before Finding Nemo, Finding Help, anay. Paano makagawa, no? Dito sa pagka-stranded Nemo. Sige. Oras na para mabalaan nato, no? Sino nagdaog sa aton exciting nga mapapremyo subong nga gabi. Oo, pero pag-uwi na, madamo ging salamat sa itong mga kaalagad nga nagatutok gihapon din sa itong pagpangalagad. No, grabe ang suporta sa itong mga kaalagad kaka-best friend, solid. Anyway, bago kita mag-roleta, no, advance happy birthday sa akon nga tiyo, no, si Dr. Raul Ticar, no, mag-celebrar siya sa iya birthday buwas. No, sa Mambusaw, Capiz. Subong man advance happy birthday sa akon pinalangga nga pakaisa, Reverend Father Raul N. Ticar Jr. No, sabay sila sang iya nga
nga father, no? Junior nga mag-birthday. Oo, ma-junior senior prom sila. Wow, bonggay, no? Nagkataon man niya nga, ano. Oo, ma-junior senior prom sila buwas. Oo, happy birthday, no? Kagakabay nga mas bugayan pa kamo sang Ginoo kay nakikita man sang Ginoo nga nagiging bugay man kamo para sa ibang nga tawo. No, maalwan kaga mabuot nga tiyo na kon ina no si Doc Raul. Mayong gabi man dira, no? Of course sa akon nga amay, no, Lemuelty Car dira sa Mambusaw. Subong man sa akon nga tiya, no, Tessity Car, mayong gabi lang dira nanay. Sige. Alright, ano sino ba lang magadaog, no, subong nga gabi, Roleta. Oh, lucky number 9. Oh, si Tiny Store. Pero, thank you, try again. Sayang, why unod? Why unod ang number 9? Sige, isa pa. Lucky number 43. Why? Oh. Sige, last one. Lucky number 39. Waay. O, lapit na lang ang isa. 37. Oo, sige. Okay lang ina, no? Kaya madamo pa man kitang mga tion kag inadlaw, no? Nga makadaog ang ato mga kaalagad kag ka-best friend. But the rivers are mga kaalagad, isa na naman ka programa ang atong ginupdan diri sa kahanginan. Subong nga adlaw sa Biyernes, Agosto 22, 2025. Sa tanan nga nagupod sa aton pagpangalagad, madamo gid nga salamat ka kita ay kita sa liwat. Sa pangalan na lang sang atong station broadcast team, maginapangunahan sang aton halangdon nga Arzobispo, the Most Reverend Victor Bendico Didi, Station Manager Reverend Father Mark Granflor, Technical Director Alagad Mingming Wego, kag Technical Partner Albert Pastrana. Kagini naman yung mga kaalagad sa pagtuo kag pagserbisyo Alagad Richard Ticar. Kag kaalagad Melody. Ini ang 88.1 Spirit FM Rojas. Sama-sama together, always and forever. Maayong gabi kag God bless Pilipinas. Sa mga malinong ang kagabihon.